Manila. Karon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:54. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa panagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaaksuntang nagapamati na diri sa aton sining pag-pangalagad. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB sa sining aton sining presentation sa ikatatlong adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. No, kadasig lang sang tiyempo, no? Nakaliga, November 1, sumong November 3 na, mga kaaksyon, no? Sige lang, amogin na, mga kaaksyon, basta importante, social distancing, kag social distancing, face mask, face shield, no? Kung may tsansang yara kamo sa guwa sang inyo sining puluyan, hindi tagid na pagkalipatan. Kaya mo lang ng proteksyon sa aton sini ikaayong lawas, mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, may pila pa ka oras kita nga nabilin, mga sobra pa isa ka orasa nga pagdayday ta sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center plus ang mga lokal kag national issues nga dalon ta diri sa inyo sining palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kamustang mga banwa kag syudad ta, nubo-nubong kaso subong sang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ba't hindi kita magsalig panubuon tagig nga panubuon tubtub nga madangat ta, mga kaaksyon ang ining zero nga record sang COVID-19. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamustang mga kaaksyon ta dira sa Oriental side sa mga banwaman kag sa nasakupan sa Negros Oriental. Nagapangamusta kami sa inyo kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Sa mga kaaksyon ta dira sa isla sang Guimaras sa probinsya sang Guimaras may lang pagpamate sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kag sa Capiz, Aklan in Antique? Nagapaabot kami sang pagpangamusta. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon na Marlon Hinovia mga bonoses amo ning mayong balita kung bonoses na ang ginahambalan para sa mga empleyado sang Kapitolyo ginpreparar na sang gobyerno provincial kantidad magadepende kay Goblakson. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar ini may kangtanan sa palayag ni Councilor Inoy Novero nagalaom nga magsaka ang numero sa mga public school teachers nga mabakunahan kontra COVID-19. Kag kalakip sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eric Magbanwa bangkay nga nasapuan sa barangay Panukoy kahapon sa ngaga nakilala na biktima na diskubrihan nagpalagyo sa quarantine facility. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba isa patay samtang isa man pilason sa aksidente sa syudad sang Kabangkalan. Sa balita sa SART sa Special Assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhupon Comelec Regional Office may panugyan sa mga kandidato sa pag-check sang ilang record sa listahan nga ginpagwa sang Comelec para sa anuman nga corrections. Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba tinguan ta karona nga madala sa inyo ini may kangtanan sa Undok Secretary General nga si Jigo Malakad nagapati nga may diskriminasyon sa Memorandum Circular gikan sa DOTR angot sa pagkakasang plastic barriers. Kalakip man mga kaaksyon sa syudad naman sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib ini may kangtanan sa pagbakuna sa mga minor de edad nga may ginabatyag sa lawas bla pagasuguran na sa mga 12 to 17 anyos with comorbidities. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, ini may kangtaran sa MP Nation. Manny Pacquiao Nation no ginabandonar si Pacquiao kuno nagsaylo sa kay Isko Moreno nga grupo. Kag petisyon agud nga kansilahon ang COC ni Bongbong Marcos gin-file sa Commission on Election. Kag temprano nga pagpadala sang mga Christmas mail pangabay sang Pelpost. Aksyon Rex Cantong kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines karon lang dugay-dugay dalon ta mga kaaksyon ang mga detalye sini mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta i-like lang kag i-share ang aton sining programs kay tinguan ta ina karon dugay-dugay nga madala sa inyo igtalopangod mga kaaksyon. Kag sa mga yara sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph sa aton sining website. Kag sa mga YouTubers naman, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sige, taligid lang mga kaksyon, kaya rin ang resulta ho sang small town lottery sa unang draw sang STL sa sining adlaw sang Miyerkules, November 3, 2021. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 17 kag 15, liwat 17 and 15. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos. Sige, sa mga kaksyon tang nagpamati na via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod sang inyo sining palatuntunan. May lang pagpamati kay Angela Gayondato Castillo, Alex Fuentes, kag sa kay Mama Janet may lang pag-monitor, no? Kaya na si Noro, sin Clyde Lobrido, no? May lang pamati sin Clyde, no? Sa Sian Clyde Lobrido, no? Barrio Garay, may lang pamati Martin Gonzales, Alex Fuentes, Noy Erwin Di Catoria Gonzales, kay Pedro G. Obrero Jr., no? May lang pag-monitor Toto Daragire, Rochelle Evangelista, Hana May Cerilio Orense. May lang pag-monitor, no? Likewise kay Sebastian Ihertima, no? Sebastian Ihertima, may lang pagpamati. Ana Zenoro, may lang pag-monitor. Martin Gonzales, ara naman si Alex Fuentes, Toto Dar, Martin Aliling, may lang pagpamati. Rochelle Evangelista, kaghana may Cerilio Orense. May lang pag-monitor sa kay Melvin Piñafiel, no? May lang pagpamati Melvin Piñafiel, no? Kay Eliezer Likayan, may lang pagpamati Eliezer Likayan. Likewise kay Livy Hilogo dara sa Charito Heights, no? Way ginig-absent si Livy kag si Elvira Hilogo, ining mag-asawa. May lang pag-monitor da sa inyo sa Charito Heights, Barangay Granada. Kay Kolkol o Kernel o nano man basta Kelkel Salvador Esparagosa, yung pagpamati lang sa mga nag-aobra kuno sa Villa Claridad sa balay ni retired Police Major Esparagosa diri sa La Carlota. Happy Halloween. Happy Halloween pa ha. Amo pa lang nag-happy Halloween pa. Gian Resisyo, may lang pag-monitor Gian Resisyo. Sige, daligid lang mga kaksyon kay mahatag tapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy balita ang peace lokal, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ng hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEC actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 12:12 ng aton oras. Sige, irigma na, palanyaga na sa mga kaaksyon tangaway pa magkahimos nila. Paghimos na para chibog na kita, dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga ka-aksyon ta, Life Extension Coffee Mix anay, no? Ang gina-recommendar ta sa inyo, Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix. Ang pinakauna nga ready-to-drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sang inyo immunity. Ang LF Coffee Mix mahamot sa mananam kag insakto gid ang sabor nga sigurado magustuhan sang tanan nga mahilig sa kape. Mag Life Extension Coffee Mix na kita, may
graba sa patrol mga kaaksyon ining palayag sang undok sekretary nga si kuan bala si nalipat nako si Jigo Malakad. Oh. Nagapati nga may diskriminasyon sa memorandum circular gikan sa DOTR angon sa pagkakasang plastic barriers. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Rex, nagapatigid, no? Ining si Undok Secretary General nga si Sir Diego Malacad nga may diskriminasyon on the part ng DOTR kag LTFRB Manila kung pag-istoryahan ang regional level, especially sa Region 6, langod wala na ini nalakip nga mahimo man makakas ini mga plastic barrier sa sulod sa mga public utility vehicles nga magaserbi kung tani bala Action Rex nga division sa pasahero after nga gintaa sa 70% ining seating capacity sa mga PUVs. Actually, buwas na nga adlaw kung tani Action Rex. And although gina-question din ni Malacad nga ang ining DOTR, especially si Transportation Assistant Secretary nga si Mark Steven Pastor nga suno sa iya wala man na sang approval sang national IATF memorandum sang DOTR granting nga suno sa iya ang ini sa sini nga panahon sang pandemya ini DOTR kontani under sa IATF. Now, naging pahayag man din ni Malacad nga umpisa pa kahapon ang tawag niya bala Action Rex kay LTFRB Region 6 Director nga si Richard Osmeña. Plano na kung tani mo nga klarohon Di wala ka sabat? Wag sabat. Why gid ka sabat? Dr. Siya, sila niya plano ko kung tani ni Action Alvin nga klarohon nining sweeping statement. Sang DOTR galing tikin na paslawan kita makakuha sa mga dugang pangaihibalo o kung statement mismo sa LTFRB. Although Action Rex aware man si Malacad na ang ining pagkaka sa mga public na plastic barrier sa mga pampubliko nga salakyan dito ina sa national sa Bulacan, Cavite, kag iban pa, amo lang na ang ginapahanugutan. Rason, nga Pero diri sa Region 6 na way pamanyago signal diri? Gani man. Kung kakasuna na o kung hindi? Oo, ginagawa ko sa iyo. Naman diri signal sa phone. Kaya ka, kung tali klaro kay Osman niya, galing kay paslawan nga. Oh. No, ari aksyon dari kay panawagan niya sa karo sa iya nga kung mahimo sa tanan nga mga pampubliko nga salakyan diri sa Bacolod kag probinsya hindi gid pagkakason ining plastic barriers sa ilatag sa mga dipasahe nga salakyan agud malikaw man sa violasyon sa sining health protocol o kung health standard. Ari ang pahayag Action Rex ni Diego Malacad. Ato nang ginaklaro subong kayang order sa DOTR department lang na siya, siya absoluto kaya ang Department of Transportation under siya sa IEPF, no? Ang IEPF wala yan ang order na kakasman ng barriers. That's why ginbawi na isang LTFRB kag DOTR nga ang ila pag-implement sina within NCR, Bulacan, Cavite, kaya mo na subong ang ginareklamo naton dire sa Region 6. Sa sweeping statement, epektibo lang na siya sa National Capital Region, para sa Luzon. How about diri sa Region 6, sir? Wala din mentionar ang Region 6 that includes na diri sa Negros. Well, dala siguro sa panawagan naton sa mga driver sa bungag monitor nga never ginawa na yung mga kasbas. Kaya wala kita madala that's why ang Iloilo subong ang 5 dito ka probinsya naga-obraman ng sulat including na diri sa aton kag na question naton ining
declaration ni Undersecretary Pastor na wala madala ang Region 6. Ginawa ng panawag nila sa Region 6 mo, hindi na tabala kabayan sa Pilipinas. That's why wala gagawin mention ng Region 6, no? Ang muna nga ginatawagan natin mo ang LTFRB, Regional Director, wala siya nagasabat, sige lang rin ang cellphone. Kanan nga mga grupo natin, nagkapanawag man sa iya, wala siya nagasabat kay kabalo gina siya nga may discrimination sa memorandum circular sa DOTR kag LTFRB Manila. Yes, base may panawagan ka sir sa iban nga mga drivers diri sa atol sa Bacolod kag sa probinsya nga may plano kakason insigid ang ini nga plastic barriers. Panawagan kita no, sa mga grupo natin. Hindi na mag-panic kay ang order aralan na ng DOTR kag LTFRB. Kabalo kita nga ang DOTR kag LTFRB under sa IEPF. So si Undersecretary Pastor under na siya sa kay Secretary Galvez. No? That's why ginbawing nila subong ang implementation sa pagkakasang barriers kag 70% nga pasahero within NCR na Bulacan, Cavite kag mga kaiping nga mga cities and municipalities. Hindi kita na magatas until na wala pa kita sa ginawiyatan na memorandum circular. Aksyon na Rex, kabahin kita mangilisang pahayag ni Diego Malacan. Anong ano ginang labot na kung kakason nga wala man pasayro? O gani man, no? Kita mo lang ng biyahe sa mga salakyan di ko naaga maglabay di sa stasyon nga mayo na gid may 5 ka pasayro. Oo, ang kalabanan ay makita ng Aksyon na Rex kung aga. Why aksyon Alvin yung mga barriers na ginasapak importante nga may tawo nga magabiyahe pero kung why isang tawo nga magabiyahe wala man pasahero. Katang importante may mga pasahero man kay kung kaaga makita mo gid maluoy. Unlike before yung wala pa pandemic dre nga gagilinutok ang pasahero sa mga salakyan pero subong nga may pandemic para lang sa ilaya puluyan. Correct. Sakto na Aksyon na wala tontang chimpo nga kung klaro na niti da nakita madinaguso Oo, gani man. Amo na aga pinaka-importante. Hulat lang ka. Amo na ginambal pala nila Aksyon Rex na wait and see. Pagkakas mo na da, tapos wala man pasahero na nung nadangwa sinada. Importante may pasahero. Para nga hindi magutman ang bulsa tagagang tiyanta. Inap di sa pantapal man sa nagapaday sa pagsaka sa presyo sa gatong Kay kung bisan may barriers na may pasayro, way man na problema. Gani man. Sige, report sa patrol. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkawag. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kay Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Karon dugay-dugay manghatag tayo 500 pesos diriyo sa aton sining sa pamaskwa sang ERB mga kaaksyon. Life Extension Super 5. Sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Artay Hopon, makadto kita sa balita ni Aksyon Alvin Graba, kadto antang balita ni Aksyon Dale Salazar. Mapa City Hall kita na kay Councilor Inoy Novero, nagalaom nga magsaka kunong numerosang mga public school teachers nga mabakunahan o kung makapabakuna kontra COVID-19. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale?
Action Rex sa ginpahayag ni Bacolod Councilor Renecito Novero ang chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Paglungsod nga ginapabot niya nga subong nga semana magapatigayon sang survey ang Division of Bacolod City sang DepEd. Ang Action Rex sa puntila pa ka mga numero no sa mga public school teachers ang tugtog karon wala pa mabakunahan kontra COVID-19. Tinalik lang nga semana sang may ginkandak nga meeting pag sinapol ang EOC upod man si Novero Action Rex regarding sa masobra 1,000 ka mga teachers nga wala kaya makapabakuna kontra COVID-19. So according kay Novero, sa pagsinapol dito ginpalambot sa ila ang concern sa mga teachers ang ila sining doubt Action Rex ang ila sining health situation iban diri may mga comorbidity kag ang psychological concern man sa pagpabakuna kontra COVID-19. So according kay Novero dako nga bulig ang pagsinapol Action Rex para matagan kag matagan sang clarification ining mga pulo pamangkot no sa mga public school teachers nga tutup karon wala pa sila mabakunahan kontra COVID-19. Rason ti after sang meeting nagahope si Councilor Novero nga mag-increase ang numero sa mga vaccinated teachers ilabi na diri sa Bacolod City in preparation man sa pag-resume possibly sang face-to-face classes. Action Rex ginpahan ni Novero nga pisan nga hindi mandatory ang COVID-19 vaccination. Gin-explain niya nga damo sang benefits ang mahatag maproteksyonan ang ikayong lawas kag mabuligan man Action Rex nga malikaw nga posible makaangkon sang COVID-19 ang mga upod no sa mga teachers sa ila sini nga mga panimalay. Aring tingog ni Councilor Renecito Novero. Joke na namin man sang ilang mga reactions, ilang mga responses. And so, in a week, ang DepEd might possibly be able to conduct some empirical survey na naman aton nga mga teachers, and we might be able to see kung pila sa ila nga aton meeting ang nagpapakuna. Then kung may aragid man niya nga mag-tik-agid, wala naman kita naman may mo, kaya hindi man tas na yakapibit sa ila. We also raised that issue. That issue was also raised. Of course, we made it clear na this is nothing mandatory in terms of law. But in terms of conscience, natani, may mo tani as a mandatory thing, kaya una bes, kaayong lawas naton, kaning kaduha, protection man na sa aton mismo mga pinalangga ng miyembros ng panimalay naton. Action Rex sa portion sang tingog ni Councilor Renecito Novero ang chairman sang Committee on Education. Samtang ginpahayag ni Bacolod DOZ Executive Director M.A. nga status quo diri ang sitwasyon sa Bacolod City wala sa mga additional nga mga restrictions nga ginimpose Action Rex sang LGU kasunod man sa pagpidalom o pag-classify sa alert level 4 diri sa Bacolod City. So according kay M.A. nga tikon GCQHR kita before, amo man sa gihapon Action Rex sa mga restrictions kag wala sa mga changes upon pagbago kasunod sining nga pag-classify ng alert level 4. Pero ging klaro sining nga wala man sila minabaton nga notice gikan sa IATF nga gin-disapprove o kung gin-approve man ang appeal sang city nga ipabiling kita sa alert level 3. Pero kung ang region pahambalon according sa former city administrator gin-classify kita din Action Rex nga bilang alert level 3 bagod man sa pagnubo sang COVID-19 cases kag pagnubo man sang hospital utilization rate sa 7 hospitals diri sa may Bacolod City. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita ng ka-action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Pwede ba lang nga maghubi na may dadidad na? Pwede Una sa tamang serbisyo. luwas sa DTX 500
Una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhopon mapasad kita Comelec Regional Office so may panugyan sa mga kandidato sa pag-check sang ilang nga mga record sa listahan nga ginpagwa sang Commission on Election para sa anuman siring nga corrections. Garing countdown sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Sa mga kandidato, hindi lang pagsakuin o lang libutay sa mga kampanya sa social media. Check na gid sa website sa Comelec ang inyong mga ngalan to kay Basi Blackson Rex may diferensya. Ang spelling, timabudlay na kung after November 11, kundi may ERB hearing. Matapos niya mo na ni pagpadala man dito sa bahin sa National Office ang listing niya sa voters list. Pero ang isa sa mga ginahulat man, amo ini ang paghimo sang correction no sang mga kandidato sa ilang mga spelling sa ngalan kung may man correction bangod nga amo na lang preparahan sang Comelec ang masunod among imprinta sang mga balita sa dinti komplikado nagkaroon kung hinali nga may nagsara sa spelling sa inyo apelyido kung ngalan. Sunod rin kay Regional Assistant Director nga si Atty. Tomas Valera, sila niya actually amo nang ginabantayan maramon kag ginapanawagan gid sa kandidato agud likaw sa problema sa palaaboton. Magluwas sa facility sila niya November 11 nga daan ang hearing na gina-expect nga tikon na arag man madamo mag-question mga masako manas tratapan sang Comelec. After which, muna ng pagpangayo nila sa pagpadala na sa request para na sa mga election paraphernalias kagalakip na Action Rex ang pagplastarman sa mga presento no, sa nagkalain nga mag-Comelec offices. Sa magulang natapos nga registration, extended registration sa Comelec, sa rin ay pa man ko ginayatan sa mga datos pero amo ini ang pinakadamo nga managparehas to ang extended voters registration sa ilang experience sa bilog na registration sining tuig 2021. Ari si Atty. Tomas Valera ang Assistant Regional Director sa Comelec. Nga notice ko no, mas damo ang nag-register sining sa shorter time nga nga ginhatag kasi sang September. Mas damo ang nag-register subong October kasi September considering lipot ng panahon subong nga ginhatag. Siyempre ang ERB hearing may posting inada. So paglantawan sa posting radira ang mga ngalan sa ano kung may mareklamo sila para nila yan ang pailan nila sa posisyon sa ERB hearing. After that, kung tapos na wala na question ang aton nga mga number of registered, pag-prepare na kami sing project of precincts. So, ang project of precincts, para forward na sa Manila, amo nang basihan na karon sa supplies naton sa mga balota, sa mga election paraphernalias, mga usaron. Okay. So, kung amo na lang tayo, mapabiding na kami na sa main office tamo sa mga tanang kinanganon. Ang official list of candidates, expectedly, saan ni siya magwa, attorney? So, daw nakapagwa na ang main office tamo, no? So, ang akong advice sa mga kandidato is, in fact, gina-encourage sila nga ng taon nila sa website. Kaya basi, may mga sala spelling bala, there is plenty of time to correct it. Ang marang parayag ni Atty. Tomas Valera, kung gusto niyo cleansing sa inyo kulon ang mga balatian sa supervisors sa live Ihupo na sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod o sa special assignments. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa bonuses sa mga empleyado sa Kapitolyo ginapreparar na sa gobyerno provincial. Kandidato o kandidat magadepende kuno kay Goblakson. Okay. Nagligad to tagpila tong bonuses aw. Subong ambot kung tagpila pero depende kuno kay Goblakson Basi tag 20 mil, no?
Ay, pwerte. Sige, kantuhan tabing balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang kay daw kalangalang paguro si Aksyon na Marlon Hinovia din siya nagkadto. Maning sitwasyon man. Sige, pakarunan talang na si Aksyon na Marlon Hinovia. Kadtuan tanay, matag tanay, pila ka mga impormasyon, mga kaaksyon, no? Diri kitanay sa mapuslanon, ho. May tisi, kulang balang imo siningalawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-may tisi. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969. Ayos. Sige, daligid lang sa mga kaaksyon tama lang pagpamati kay Bibi Gregorio Yolo, ga-monitor sa Pandanon sa poblasyon na DSB. Early Viga, may lang pagpamati Erla Viga, no? Si Erla Vega. Okay, sa kay Evelyn Pomusino, may lang pag-monitor kay Vida Abaw, may lang pag-monitor Vida Abaw, no? Sa kay Luni Latarosan, may lang pag-monitor Jingkidi Alagdon,
May lang nga pamati, Raymar Suato Imperial, Rolly Navarro, may lang nga pamati, Rolly Navarro, no? Ayos sa crossing Sibukaw, San Enrique, gali si Rolly Navarro. Thank you, Gid Rolly. Thank you, Gid. Ayos, labay ni Eduardo Jr., may lang nga monitor. Angela Liarte gayon dato dira sa tutong uno sa barangay Filisabla, may lang nga pamati Angela Liarte gayon dato. Imbong Jo Campo sa barangay Maaw, may lang nga monitor. Si Jinky de Alagdon ga tamyaw lang kay Biboy Villasor kag Star Mayo, kay Doc Matt Mayo, no? May lang nga monitor, no? J. Lourdes Villanueva, may lang pamati J. Lourdes Villanueva, Romel Consa, kay Donald Cabasag, Sebastian Ihertima, kag Stephen Cadyaw, may lang pamati, no? And sa kay Bernie Onyas, si Bernie Onyas, way niguro ga monitoro. Kay Madam Verinia San Antonio Olpenda, may lang pamati, no? Sinablos siya dira sa Iloilo, si Noel Olpenda. Kag sa iya sining mga pamilya, kay Norberto Olpenda and family, kag kay dira sa may Kanturay si Palive lang, may lang pamati, no? Halin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Atia Kimeriman Humalumina, may lang monitor. Kay Cherek, kay Eric Rojo Asiado, no? From Quezon, Manila. Tamyaw ya lang mga taga Purok Bougainvillea sa Barangay Pandanon, Silos, Morsia. Salamat gid Cherek, Eric Rojo Asiado. Elmer Itones Regalado, may lang monitor. Shout out lang da kay Roberto Soterio sa Letex Market, Fairview, Quezon City. Gali ka. Elmer Itones Regalado. Ayos. Salamat gid kag kay Mr. Roberto Soterio sa Letex Market sa Quezon City. Salamat gid. Tomas Bronyola, Jose Yerson Lapinigjonyo, and Sebastian Ihertima, may lang monitor dira sa Barangay Progreso. Dining Barangay Progreso, tamyaw lang ang migo ko si Mitsu Lao sang Three Brother Stores. Dira sa Binalbagan, guro ni Aina. Sebastian Ihertima, salamat gid. Ayos. Kadtuan tang ibang tanay nga mga ka-aksyon diyo. Christian Roa, may lang monitor, no? Kag kay Rona Regida Traba, may lang pamati. Ayos, sige, diyan resisyo lunch Rex. Thank you gid sa lunch, no? Ayos, sige, dali gid lang mga ka-aksyon na standbyan ay balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay inanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay inanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:57 ang aton oras. Kantuan tanang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Bonuses sa mga empleyado sa Kapitolyo ginapreparar na sa gobyerno probinsyal. Kantidad magadepende kay Gob Lacson. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa palupaw-paw ini nga balita para sa mga empleyado sa gobyerno nga subong naga balakoon sa gyapon sa epekto sa nga COVID-19 ay dako ang posibilidad nga basi kon madugangan ang kadakoon sang bonuses nga baton nila sini ikumparar nagligad nga tuig 2020. Man ginpalayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz Dasekat nga ara na preparado na ang gobyerno provincial sa paghatag sang additional o kung ginatawag man nga extra bonus para sa mga capital employees sa maabot nga bulan sang Disyembre. Wala pa ni mahaluan kung ano gid nga petsa i-anunsyo kay kung balikan naton nagligad nga tuig 2020 gin-announce ini ni Governor Bong Lacson mga December 15, no? December 15 to siya. Subong mayara sa nga grabing halit sa nga pandemya base kon maturo temprano ang pag-anunsyo o kung base kon seman gyapon nga simana iga-anunsyar. Hambal ni Diaz, si Gov Lacson ang mag-anunsyo sini, kag i-announce lamang ni kung pila ang kantidad nga pagkabatunon sang mga bonuses sang provincial capital employees parang lit nga maaprobahan sang sangguni ang panlalawigan, no? Kaya matimagi pa ni sa sesyon sang sangguni ang panlalawigan. Ang ginapaabot nga bonuses ang mga masunod ang collective negotiation agreement ako na CNA, ang productivity enhancement incentive ako na PI, kag incentive benefit for exemplary service ako ginatawag nga IPs. Ambal ni Diaz, damo-damo man sang mga awards kadabaton ang provincial government, di ay ding award niya mo amo ini permi ang ginapasihan mo nga pwede makahatag sang dugang or extra bonus pagid ang isa ka local government unit. Nagligad nga tuig kung maduduban naton mga more or less mga 40,000 to ka pesos
ang nabaton nga extra bonus sa mga empleyado. Agluwas di mayara pa sila sa unang iginbaton nga 14th month pay. Si Atty. Diaz. Let's just wait for Governor Bong Lacson to announce the actual amount kung pilagid, ha? Pero tanan na gin plus that, tanan na, ang aton mga empleyado has also undergone, or went through a very rough year. Tanan kita ginbudlayan man, damo nagmalasakit. Just to continue our public service, we need to perk up also ang ilan naman spirits, para maganahan naman kita, and among this is ang aton bonus na ginahatag sa ila, which our provincial government employees really deserve. Last year ang inahatag ta CNA bonus, prepared ang province. We always give what is due, kung mas maayo nga mas dako, mas okay. Kung mentinado, okay man, but ready. Wala kita ganubo. Basta may IBES kita last year, tapos CNA, performance bonus, pagid niya iba. Samtang diri sa mga Negros first Negros residences, tagapadayon diri ang pagbakuna kon vaccination para naman niya sa mga adults, gamit ang Moderna COVID-19 vaccines. Ang target nga bakunahan sa bunga adlaw gid mga 300 Aksyon Rex. Samtang dito naman sa Bahinsang, sila ay hospital, padayon ko nagapadayon man to. Ang vaccination naman sa mga kabataan edad 12 to 17 anyos gamit ang Pfizer. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Herupoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Marlon Hidobia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Kag tigadtuan ta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update kita sining isang patayo samtang isa man pilason sa aksidente sa syudad sang Kabangkalan. Waring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, patay ining motorcycle rider samtang tinasun man ang kasini matapos aksidente nga nagbunggo sa L300 van dito sa sitio Malasbalas, Barangay Urong sa siyudad sang Kabangkalan. Ining napatay kilala kay Marlo Delubio, 25 anyos, samtang padayon pa nga ginabulong sa Lorenzo Zayco District Hospital. Ang back rider sining si J. Kalais, 23 anyos, say nagapuyo sa sitio Bujong, Barangay Urong sa amuman gihapon nga siyudad. Tulo diri kay kung sa initial diri nga pagpanungusisa ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ini biktima Aksyon Rex sakay sa motorsiklo, halin siya sa north going sa south na direction, while ang ining L300 van nga ginamaneho ni RG Cordero, 42 anyos, actually taga City Heights Subdivision ni siya, Barangay Takuling, diri sa Sibod sa Bacolod. Amo ni ang driver sang van halin sa Dumaguete going puntani sa Valladolid. May unod sila Aksyon Rex nga nga swab specimen nga igadulong puntani sa diagnostic center dira sa Valladolid District Hospital. Sang aksidente sila nga nabungguan sang motorsiklo. Sa among insidente, sanday dilubyo kag kalais ang nakaangkon sang kapilasan sa ina sining kalawasan rason nga ginadala sa ospital, pero ini dilubyo Aksyon na Rex ang ginadeklarar nga dead on arrival. Ari ang initial nga pahayag ni Inspector o ni Lieutenant Dennis Melgarejo. Nalilinis lang sa ilang puli, nalilinis lang sa ilang balay. So, pagkabot na dito, natinting na ko birthday. Dahil ako berlap di sa lane ng ato yung 300 nga ginamaniyo ni sa ato yung driver. Kasi di bagero ka dito na ang ato yung motorsiklo kanili na napokili ang ato yung mga masakay sa motorsiklo. Oo. Sino po lang siyang sining visor? Sa sining 300? So, may kupon pa rin ang driver na duwa kami. Sila mo rin mga swaps sila malin sa Dumaguete nga magdanonin ito rin sa Valladolid. Sila
kato nga investigate na center. Aksyon na Rex, kabahin din lamang sang pahayag ni Inspector Dennis Milgarejo. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon ng Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon ng Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang Aksyon direct magbanwa ha. Balita gikan sa BCPO. Kag sa kay Aksyon Roger Gotib. Masapamaskwa tanay. Mapamaskwa kita temprano pa, no? Sa pamaskwa, sang ERB, 500 pesos ang nagahulat sa inyo, mga kaaksyon. Sa pamaskwa sa ARB. Tempranong nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ayos! Sige, ari na nga ito sining winner ho sang sa pamaskwa sang ERB. Hello, mayong hapon. Mayong hapon. Mayong hapon, sir. Sino gani lihog ni? Si Henry Odani, 71 years old. Henry Odani, 71 years old. Taga din ka gani, sir? Henry Odani, Bacolod City. Sa Barangay Bata. Din ka sa Barangay Bata gani, sir? Sa Luis Village. Dinto nga village, Luis Village. Gold Crest. Gold Crest. Sa Gold Crest siya ba katulog sang monitor mo da, sir? Gabagrong, sir, gabagrong. Sige, ano lang nga ito, sinima hambal ni kon magtapos ikaw, kwaon kubi, ikaw reporter. Ano ihambal mo, sir? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ba, perfect ka. Mayugid, sir. mayugid. Ikaw mabaton sang 500 pesos. So, congratulations, Sir Henry Odane. Salamat din sa Aksyon Radio. Ayos. Thank you so much for this, Sir Henry Odane ba? Ayos, thank you and congratulations, Sir Henry. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Paabuton mo lang da, Sir Henry Odani, ha, ang text from Pera Padala. Kung mabaton mo na, basi buwas siguro, magkabaton ka dira sang text sa imo sining cellphone, preparar para ganar. 500 pesos, sir, ang batonon mo, Sir Henry Odani from Barangay Bata, Bacolod City, sa Gold Crest to siya gali. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos sa mga kaksunta, live Una sa tamang serbisyo.
Magi-update tanay sa Bacolod City Police Office kay ang bangkay tublang nasapuan kahapon sa area sang Barangay Panukoy na kilala na kagati biktima doon na diskubrihan ng palagyo kuno sa quarantine facility. Laring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Rex, may time ka pa, no? Ate, may time pa? Ara na, ang ano? Ang ginapapot. Boss pa kuno Ako gani, ara na gani, nagabot pa sa gani subong palanti, boss pa yatag, no? Kaya halin siya sa Dumaguete, no? Halin sa Dumaguete? O, di subong sa nagabot, boss to hatag, no? Ba, kapakot mo, gid ba? Ayo di purma. Dito na balaan Manila nga kinang nanon, eh. Ate, laban sugong na nga daan. Daw ang ginawa ko, daw ari na sa puntas ang ilungkong. Ay na. Ayo di purma. Hindi amuha. Hindi Marnie, O, gani Ulo ban sila kay boss, ara naman na. Nag-abot na si Sir George. Bago lang sagli kaabot sa iyang home. Sino? Si George Gargaseran. Si George Gargaseran. Atong nga listener gali. Oo, ato na. Kung sa kabot? Bago lang siya nag-abot. Si ko nag-abot naman gani, Si? Si Kapchad kag si Kagawad. Hindi sila nag-abot man. Ayo di purma. Hindi sila gapabatsyag sa akon, di yaman. Ating isa ko paguro mong Malang pagpamate kay Kapsa dira. Kay Kagawad Jofred. Ano po nga? Gano? Gasako sila guro, no? Ayo di purma. Gasako ka gani, sinabi. Hindi sila kapabatsyag, man. Mapabatsyag na sila. Sa no? Sa dugay-dugay. Sa dugay-dugay. Wala lang tirada, no? Ay, salamat kay pare Alan Navales. Paring Alan Navales. Kahapon nagdulog siya sang salad kag Balenciana. O ka na meter, no? Namitsged. Ato patungakon sa balay mo. Oo, ang salad to dagapig pirahan to pagkaga. Ati wala patungakon. Gin cold ko para mag-ice ba lang? Ay, kadua nga pagbugtaw sa aga. Ice lang ako. Ati Balenciana naman ginbira eh. Ba? Namit. Pertino. Napagkikipari Alan Navales, Thank you, gid pare Koya. Ang Ang baybay kang hindi runa traba. Ang baybay. Salamat gid kay hindi runa traba. Gani man. Sang iyang baybay, no? Si John Cordoba gali sa Kabangkalan City ug monitor man rin kay pare ang pare Primo ya Alan Navales. Si Mr. Cordoba sa Kabangkalan. Sir John Cordoba bla? Sa Kabangkalan. Sa Kabangkalan. Okay. Iway kita da? Ayo di purma. Ara. Matik na. Kay Arlene Cabrilloso dara sa Central Maaw. Sa Sindaguba, ara man siya, no? May lang pamati Ate, good. Si Jean Biligorio Camilo sa Kuwait ga monitor. Araman siya? Araman siya gali. Okay. But si Manuel ko kag si Joseph Chua, musta? Buta daw ay ka baluna kay way do wala mangga pabatsyag sila. Ayo di purma. Si Sir Joseph Chaway sigurado ga monitor niya but si Mr. Manuel ko ay base ka monitor mangguro ga monitor man siguro. Sila ni Engineer Arthur Normandi sa Puente Biliawa. Sa Mansilingan. Kag si Marlon Mansilingan sa Takulingli. Sino? Marlon Posisyon. Engineer Marlon Posisyon pagigli. Igot sa Libertad pero pagabot manok ito At na traffic guro Ayo di purma. Kay paring Ruel si Roma dra. Kay pare Ruel si Roma. Pare pang manok po to handong kang dumon kung ito mo. Ito ay katupa. Traffic guro O to sugid mo na pagi diyang katupa. Amo na sa tirada pare Ruel, no? Si Roma, no? Ay kay Primo magbanwa kalida. Kay? Primo magbanwa sa tumanan ba? Oo, wala na sila pabatsyag sa ako na. Nahiglaw man ko. Wala ka padala bugas? Ay. Sige, apon na gusto bugas, no? Sige, apon to yan. Sila ni Paritip-tip. Smart. Sige, pa to yung negosyo, bugas siya. Bas pa rin nono, ay maya, basta? Sige, man negosyo Ayo di purma.
number. Di na si Parino. Balas kag bato ng negosyo na. Di mayo ng negosyo ni Parinono Agisando da, no? Si Cherlins Arnaiz ga monitor man. Cherlins Arnaiz kag si Raquel Villafuerte Martinez, no? Para sa alangilan bla sa Proxix sa Tasoy Farm. Tasoy Farm. Basta napitanan is laguro nas laguro. Sang farm da ni Engineer Juan Marlon Posisyon. Aba, siguro eh. Di sa Granada, Alangilan. Alangilan man eh. Tinapitanan is laguro sang manuka ni Engineer Marlon Posisyon. Ang bibihan mo ya? Bibihan ti itlogan. Ayo di purma. Bibi kag pato. Bibi kag pato, tingwas na itlog, no? At yara na doon nagkasanag-sanag na siya. Nagsanag ang ano? Ang adlaw. Hindi kong palabuton ta. Ayo di purma. Ang palabuton niya as is niya. Okay. Ara na nakuha siya hindi Marnia. Niya po na na. Ay... Doc Ramel. Oo. Wala nga pag-monitor da Doc Ramel Ara sa... Ara na sa kay Pio na, no? Kasi naning na bangkay ning nasapuan no kapon. Ang patay kapon nga nasapuan na sa may likod kakuan blada, lupos na compound da. Sa may Panukoy area. Sa may Panukoy area da, sa may creek da bla. Sa may baybay da mo ni si Tadios Santiaon. No, Tadios Santiaon. Ako ni LGBT ni. Ay, LGBT ni siya? Oo, mga more or less, mga 40 years old. Kag taga barangay Bago City ni Aksyon Rex. Bago ni siya gali yan. Oo, pero gobra ni siya sa may Palmas del Mar na bla, Beach Resort. Sa may barangay Singkang. Sa may Palmas del Mar na bla. Actually, ang istorya tigli na nalagyo ni sa Kwan. Sa quarantine facility? Quarantine facilities ang Middle Elementary School sa may Tangop. Sa tong Oktubre 30 sang hapon. Di porti ning pinangitaay sa iya sang pulis po nga nakapalagyo ni siya way babantayan na sang gwardiya ta ka quarantine facilities sang Middle Elementary School sa Tangop da. Di daw katapos nakita sa kuno sang October 30 sang gabi dira sa may Purok may kumaon sa Florenceville, Panukoy. Pero dagin kuan ni sa man mo ginlagas siya sa mga tao ni ka puno palagyo ni siya. Tapos siguro nakasulod sa compound sa Lopwes sa may Panukoy. Pag Oktubre 31 nakita ni siya sa porma naman da kung sa isa do kapayag-payag. Puno palagyo ginalagas pero bisan tao ni kita pangita ni siya mo. Damo ni nga kahapon sang aga nakibot talaga sa puan ni siya nga patay. Kaginapatihan ni Police Major Jory Puerto ang hepe sang Station Number 8 nga posible na lumos ini ang biktima kasi daw wanigan ublas kay ni biktima mo. Guro naligo siya kag nalumos kag munay wa man sa pilas ka nakit as lawas siya. Pero kanay kay hindi ni mapa-autopsy guro Aksyon Rex ang biktima kay positive ni sa COVID-19. Okay gin quarantine gali siya. Quarantine siya monti sila ni Major Puerto depende sa pamilya kung ipalubong nila na subong o basi kung ipakremate nila, no? Pero asto sa autopsy siguro mabulubudlay ni kay hindi mo man niya autopsy kay positive ni sa COVID-19 si Tadios Santiaon na nasapuan nga patay kahapon sa aga Aksyon Rex, no? Yari si Police Major Jory Puerto ang hepe sang Station Number 8. Ang info na nalagyo ni siya sa may quarantine facility diri sa may middle Tangog ang pika 30 so amon na nga ginpangita gindi kanit sa amon pag palagyo to kay nag-report sa amon mo nga nalagyo sa may middle so amon ni nga sang pika 30 gali sang gabi na hindi paraan na siya sa mga tao sa may Purok may Gugmaon sa may Lawrenceville nga kung katuan siya palagyo siya dalagan so hasta nakalabot ni sa gurod sa may sulod sa compound sa lupay sa may Kadaybay pang 31 sang aga na di paraan man ni siya sang foreman sa compound sulod katuan man siya sa pamalig nagdalagan man siya dayon amo na nga kahapon na sa puwan siya galutaw na nalumos ni sa may baybay banda sa may creek sa may Seoul amo na initial naman nga assessment lumos kay dito siya na galutaw sa mga kakulob sa pagkita namon dito sa may area ang initial namon ni lumos kay nakita namon siya niyod siya mo ning uba ni siya sa Napton so probably naligo positive sa COVID ni mo di base ko ni palubong dayon ni o i-cremate ni depende sa pamilya. Actually, si Police Major Jory Puerto, ang hepe sang Police Station Number 8. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbarang report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you,
salamat gid Aksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office si Torres Alex ga monitor man sa sining mga tinion. Torres Alex di sa Monte Castro Narciso, si Tini Toquero Sr. ga monitor man from Barangay Sagasa, Bago City, no? Kay Jane Biligorio Camilio, pa shout out lang sa pamilya Camilo Biligorio sa Barangay Kumaliskis, Don Salvador, Benedicto. Alin sa kay Jane Biligorio Camilo, no? Kailangan nga pamati, Sige. Kay Joan Mil, kay ayos, kay Joan Mil, no? Thank you, Gid. Salamat, Gid. Ayos, sige, dali gid lang mga kaaksyon. Dali kita ho sa Evergreen Herbal Capsule. Kaya mo di siya makabulig sa constipation, no? Ginti Bisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:21 ang aton oras mga kaaksyon. Daligid lang kay si Aksyon Rodrigo Tibti kaon tabi sa siyudad San Cadiz. Ay manima. Daligid lang ha. Sige, mga kaaksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:22 ang aton oras. Daligid lang mga kaaksyon, standbayanay. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya na kilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad ang waita malabutan pasensya gid. No? Kay Dari Pastrana, may lang pag-monitor Dari Pastrana dira sa Barangay 5, sining syudad sang Bacolod. Kag sa mga kakilala dan tuto Dari, may lang pag-monitor. No? Sige, lang na ta sa tiyempo, 52 diyas ang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 59 diyas ang nabilin before pa man nag-New Year's Day, mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Kita-kits kita buwas. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod.
Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.